sa Good Vibes. Sa adlaw sang pagsuulog sang pagkabanhaw ni Hesukristo, isa ka anak ang nagluwas sang iya nga amay nga nagakalumos sa bulig sang mga pulis. May report si Romeo Subaldo. Sang Easter Sunday kung adlaw sang pagkabanhaw ni Hesukristo, napuno sa mga bisita ining Malugo River sa Barangay Ilope sa Silay City. Ang pamilya Carrera ang isa sa mga aga pa nagpadulong sa suba para maligo. Pasado las 11 sang ginalantaw ni Jeric ang iyaamay nga si Geoffrey nga nagpadulong sa suba. Nagpaligo ini kag dugay-dugay na deparahan niya nga nagakalumos na ini. Gani, nagdalagan siya para buligan ng iya nga amay. Amo tunay nga agaw ko yung kadto sa tupad. Oo. Pag kadto siya tupad, why na ginasingitan ko sa pa, why na sa ka. Ano may mawala siya? Nagsururot na? Nagamuna na sa studio. Nagdruko na siya? Nagdruko na siya. Si ano ginubra mo ang nasulod po yung chair mo, kita mo nagamuna siya? Gamba ko nga nagsalom ko gamba ko sa kagalingon ko lang. Bako Lord, ikaw na bala sa amon papa. Amo tunay ngitibong ko sa pasaka. Pag-abot ni Jeric, nadulaan sang animo ang iamay. Gani iya ini nga gintibong pasaka para maamat-amat tulod pahigad. Tuma na kuno kadalom sang tubig. Ginbudlayan na siya, pero insaktuhan gid ang timing sa mga pulis nga katapos ang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company nga nagbulig sa pagsalbar sa iya nga amay. Baliging butong ko naman sa kaging itsa. Kaya mo to nga pagbutwa ko, may ara ko kita nga isa ka pulis. Kaya gisaman ka nga nagapas pala para magbulig sa nga ko na may pakadto sa takas. May mga pulis ka nagbulig sa imo kalapit. Oo. Jack, kung ikaw lang isa budlay? Budlay gid ka tama sir kay hindi ko masarangan na may. Kung bisan yun sino paguro mayo magano hindi magid kaya kung ikaw lang gid isa. Oo. Tapos isa pa wala kuya mga life vest or ano. Sa bulig sa mga pulis kag sang rescuers sang Silay City DRRMO, tigayon nadala sa takas ang iyang amay, gin CPR kag naumpawan. Dako pasalamat niya nga natagaan sang ikaduwa nga kabuhi ang iyang amay sa adlawan mismo sang pagkabanhaw. Sang dira mismo sa pagsipar siya ng pawansa, Oo sir. nakabuga sa tubig. Kaloyan man way man sa ipabayan dito. Mga 20 or 30 ka pump. Oo. Pero ang ako nutod, ya kagang ang utod ko kagang utod sa ako na may grabe ng ibig iti ang Kurbaan na. kulbaan sila. Pagkita mo nga nagbuga na sa tubig, nasulod sa Eh nalipay kay doon hindi man magpati na namin. Oo. Ang Ginoo lagi kita bayas siya. Subong, masako na sa pagbiyahe liwat sang tricycle ang iamay, pero ang natabo sang Domingo, hindi malipatan ni Jeric tubtub nga nagakabuhi siya.